Nagdangat sa masobra 32 million pesos kabalor sa mga iligal nga droga ang nakumpiskar sang nagkalain-lain nga unit sang Iloilo City Police Office o kan ICPO sa tungbulan sang Oktobre. Sa exclusive interview sang K5 News FM Iloilo kay ICPO Director Colonel Kim Ligada, ginpahayag sini nga 4,813 grams ang shabu ang na-recover sa nagkalain-lain nga drug buy-bust operations sang kapulisan sa diin may kabugusan ini nga balor nga 32,728,400 pesos. Suno pa sa iya nga 56 ka operasyon ang napatigayon sa din 82 ang naaresto. Sa numero sa mga naaresto, 32 diri ang high-value individual kag 50 ang street-level individuals. Samtang ginpahayag man ni Colonel Ligada nga ang Iloilo City Police Station 1 ang may pinakadako nga nakumpiskar nga balor sa shabu nga nagdangat sa 4,542,400 pesos. Nagapangaduha ang Iloilo City Police Station 10 nga may 4,365,600 pesos. Samtang ikatatlo naman ang Iloilo City Police Station 4 nga may 3,243,600 pesos. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.